Mga kapuso simbahan kag pila ka grupo sa idalom sang kahublagan kontra korupsyon liwat magapatigayon sang hublag protesta sa Nobyembre 30. Si Julius Bilacaol nakatutok. Kadungan sa kadlawan sang baganihan nga si Andres Bonifacio, liwat nga magahulag ang simbahan upod sa pila ka grupo sa Nobyembre 30 para ipanawagan ang transparency kag accountability kaangot sa mga flood control projects ang gobyerno. Amid political drama, disinformation and threats, we shall not back down in the task of going after corrupt people in power and working towards social transformation. Ang grupo ang nagtingob sa ngalan nga Kahublagan kontra Korupsyon o kon KKK. Ginakanos bo sini nga humalin sa September 21 trillion peso march. Hindi sa gihapon makita ang aksyon kag reforma nga ginpanawagan sang publiko. Sa Nobyembre 30, mas pabaskugon pa sang grupo ang ila panawagan. Kadungan sila pagdemanda sa salabton sa mga dinastiya sa mga Marcos kag Duterte nga ila ginatudlo nga nagpasanyog sa korap nga sistema sang panggobyerno. These dynasties abuse people's funds through the pork barrel system in government projects, confidential and intelligence funds, and unprogrammed appropriations, among others. Nagapanindugan man ang grupo nga tubtubula sang klaro nga pagbago, magapadayon ang ila paghulag. Hindi kita mag-untat basta makuha ang resulta nga gusto ta. Sang damlaglang pila ka mga personalidad nga ginalakipan sa mga taga-kongreso kag mga opisyal sang pila ka ahensya sang gobyerno ang ginpasakana sa panumbungon bangod sa mga anomalya sa flood control projects. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.